Ginalauman nga magabalik si Anay Department of Public Works and Highways o kon DPWH official Henry Alcantara sang dugang pa nga 200 million pesos sa gobyerno bilang kabahin sang restitution o kon pag-uli isang ginkawat nga kwarta. Suno sa Department of Justice, posible nga mag-turnover ni Alcantara o kon ma-turnover ni Alcantara sa masunod nga semana ang kwarta samtang padayon nga nagalaom nga makasulod ini sa Witness Protection Program. Nahibaluan nga sang nagligad nga bulan sang Nobyembre, nakabalik na ini sang 110 million pesos sa gobyerno samtang nagapadayon ini sa kooperasyon sa investigasyon sa mga anomalya sa flood control projects. Upod man ni Alcantara bilang protected witnesses ang anay DPWH officials nga sanday Roberto Bernardo, Bryce Hernandez kag JP Mendoza nga yara sa provisional acceptance. Samtang ginpahayag ni DOJ spokesperson attorney Paulo Martinez nga ang reklamo bato kay Anay ako Bicol Party List Representative Zaldi Co ginsumiter na para sa resolusyon. Nahibaluan nga si Co gindugang bilang respondent sa kaso sa Ghost of Flood Control Project sang SYMS Construction sa Bulacan apang wala siya nakasumiter sang counter affidavit.